kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Kinse ka mga puluyan ang ginlamon sa kalayo sa nagluntad nga sunog sa barangay Banago sa Bacolod City sa kagabi. Ginpabayaan nga niluto ang idalan tawag ginhalinan sang kalayo. May report si Nico Delfin. Amo sini kadako sang kalayo nga nag-ibwal sa purok Kitahanon Baybay sa barangay Banago kagabi. Napulo tanan ka mga balay ang totally destroyed kag 5 ang partially damaged. Tungod sini, siyam tanan ka mga pamilya ang nagapabilin sa multipurpose building sa Purok Mahimulaton sa amuman nga barangay. Nalakip na diri ang 21 anyos nga si Jessa Flores nga nagabusong. Istorya ni Jessa, naglumpat siya sa ikaduwa nga panalagan sa ila balay sang makita ang nagadabadaba nga kalayo. Di wala ka namin may mo, malabot, higit ka kalayo, nalumpat ka na lang. Sige. Ako nga, di ba, na-trap ka na. Dibaw? Sa pagpang-usisa sa Bureau of Fire Protection, nagsugod ang kalayo sa balay ni Jerry Villamor nga katupad balay lang ni Flores. Ang napabayan nga linuto ang ginapatian sang BFP nga ginhalinan sang kalayo. Kagabi, nagbisita man si Mayor Albi Benitez sa mga nasunugan nga yara sa evacuation center. Gilayon nga nanghatag man sang hygiene kits kag mga sleeping mats ang DRRMO kag DSSD sa mga pamilya nga nahalitan sang sunog. Kung may possibility nga magsaylo sila. No, so pina-recommend namon sa BHA kung may available pang lugar for them sa aton relocation site. Pero galing labanan nga mga kita mo bisan pagbagyo hindi sila magaling to. May mga grupo kag organisasyon man nga nagpalabot sang ayuda sa ila. Gani bisan paano nabuhinan ang palaligban sa mga nasunugan. Nagpasalamat man si Flores pero handom niya nga makabalik sa ila ilistaran ante siya magbunag sang lapsag sa Enero. Mabalik ng katanan nga gamitan. Kaina, pilaman sa mga nasunugan ang nagbalik sa lugar agud manguwa sang scrap nga sarang nila mabaligya. Ginakabig na sang DRMO ining lugar sa mga nasunugan nga danger zone. Pero nagalaom gihapon ang mga pamilya nga sa labing madali nga panahon makabalik sila sa ila ginaistaran. Bangod diri man nasandig ang ila mga palangabuhian. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.